Today is Tuesday, Martes kita maka-aksyon nga presentation sa inyo palatuntunan ining Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Kung aton maka-aksyon, balikan ang aton mga kasaysayan sa itong Agosto 9, 1876, 1876 maka-aksyon. Ini ang adlaw kung saan ginbunag si Josephine Bracken. Di kilalang kilalagid si Josephine Bracken nila binabangod ini ginaangot mga kaaksyon kay Dr. Jose Protasio Rizal. Ginakabig ni mga kaaksyon nga muning asawa ni Dr. Jose Rizal. Iring si Bracken na ginbunag sa Victoria, Hong Kong. Ang iya sining mga ginikanan na mga taga-Ireland. Manawagin ni sila natural-born Irish. Si Bracken kag si Rizal mga kaagson binanggamay gid lang mga pagbalik sa ato mga kasaysayan nabutang man dira mismo sa pila ka mga libro na sila ang nagkitanay dito naman sa Hong Kong. Kag nag-upo diri mga kaagson sa may dapitan Zamboanga del Norte agod updan man ang iya diri nga stepfather na si George Stoffer para nga magpakonsulta mga kaagson. Si Bracken kag si Rizal ang nagluyagay nga nagpangabuhi of the night sa may dapitan. Samtang ining si Rizal mga kaaksyon niya nas ginatawag naton nga political exile. Actually, kung balikan man naton ang pila ka mga kasaysayan mga kaaksyon, nabutang gidiri nga ining si Josephine Bracken kag si Dr. Jose Rizal nagatawag nga stillborn nga bata. Amo ni si Francisco Rizal E. Bracken. Pero tinapatay ni mga kaaksyon kag ginlubong man dira sa may dapitan na. Si Josephine Bracken mga kaaksyon ang isa diri nga wala lang gid na pabutyag nga kabahin man sa kasaysayan. Kamulo kamo nga nagaupod ni sa revolusyonaryo sa Filipino Revolutionaries ang tempo nga si Rizal ang gin-execute angod sang kaso nga treason, rebellion kag sedisyon. Ini siyang gin-execute di bala sa mga Espanyol, particularmente na sa colonial government sa may bagong bayan ang panawag na naton subong Luneta sa may Metro Manila. Kaya ang gin-execute si Dr. Jose Rizal kung naton man pagabalikan ng kasaysayan sa Disyembre 30, 1896. Amuman nga adlaw mga kaakson ini siya ang nagupod sa bahin sa mga Filipino Revolutionaries. Sa huli mga kaakson, ini siya nagpangasawa kaya ginpatay nito sa Rizal kay Vicente Abad, isa ka Cebuano mestizo nga nagtiglawas mga kaakson sa Tabacalera Company sa may Hong Kong. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Akong inyong alagad sa kahanginan ako naman si Akson John Diaz kagkaroon sa ton mga pangulong dinalan. Aksyon John Diaz, balita na patas. Kagkaroon sa atong pangulong dinalan. Nanob lang mga bulubalita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa aton nga headline number 1 mga kaaksyon, top 2 most wanted persons ang Isabela PNP nga may kaso diri nga qualified statutory rape, may act of lasciviousness pa, ka grave threat mga kaaksyon, arestado sa syudad sa Gilngan. Ang background sa kaso siring isa ka senior citizen na subong. Maling kaso mga kaaksyon nga paghimulos sa iya kaugalingon nga apo. Malabot na ginimuslan niyang iyang apo, ginpahog ginapani suno sa kapulisan. May mga pagmolestyaman nga natabo mga kaakson na. Berte nga kaso ini makon mo imo apo imo mismo nga solo. Kay subong nadakpan ini siya sa may syudad sang Gilungan, digto ni siya nagpanago sa Gilungan. Kaya kaya tinaybaluan na may mga coordination nga ginimo ng aton kapulisan. Ginpapanaog ang warrant of arrest sang July. Gin-operate sang Isabela PNP. Successful ang operation. Top 2 most wanted person ka sang Isabela PNP. Sa iban pa nga mga balita mga kaakson, Comelec Bacolod ginaprepara na ang project or ang projected or project appraising para sa SK kag barangay elections. Tiki ang baldri nga daan sa Commission on Election regardless kung ano mga desisyon sa uli sang Kongreso, padayon niyang ila preparasyon kay ting kaso por kaso bla.
Magambal ang Congress, sabi, padayunon ang barangay kag SK elections. Di kung wala sila karon nga kapreparar, kundi sila naman ang balasulon. Nga baso Commission on Election, while there's no yet, what they call this one, decision coming from the Congress, from both chamber, no, houses dira, House of Senate kag House of Representative, sige-sige ang ila preparasyon sinidiri. Ang resulta, pating dumay plano magpapili, at sige-sige man ilang libot. Sa ton man mga kaaksyon ng iban pang mga balita, may isa ka barko ang MV Filipinas ang ginreport nga nagsadsad pero somewhere in Iloilo kaina inisang kagahon na tabo mga kaaksyon pero sa aton nga pagpakig-angot kaina sa Philippine Coast Guard Western Visayas, partikularmente na mga kaaksyon sa Station Commander sa Philippine Coast Guard Iloilo, ginpahig mga kaaksyon nga do safe naman kuno ili mga 223 tanan 223 ka mga pasahero nga sakay sang MV Pilipinas. I-check na karon kung may tiyempo kita base available ng linya sang Philippine Coast Guard mga kaaksyon kung may ara bala mga pasahero nga taga Negros Occidental o kon Bacolod. Kay ang impormasyon is natalala silang isaylo sa ibang nga barko kay tinagsadsad ganing ining isa ka roll-on-roll of vessel o roro vessel mga kaaksyon. Actually, ang point of destination sa ni initial nga report is going sa Cebu. Pero hindi pa nila matulid gid kung bala may ari ini nga plano nga maghapit la magdak anay diri sa Negros sa mga pantalan diri or diretso na sa Cebu mga kaaksyon. Check na nato na base may latest nga update karon si Captain Belarmino ang Station Commander sa Philippine Coast Guard Western Visayas or Iloilo. Sa ato naman ng mga balita nasyonal, DILG liwata nga nagapanawagan sa mga LGU nga itibiyong kampanya para sa National ID Registration. I-check nyo kay basing ID nyo nagkakatulog sa mga barangay hall. Kasi atulad sa barangay hall kag wala pa na panagtag. Kasi blara na to natag ka PSA mga kaaksyon, pwede nyo na bisitahan. Kasi itong inyong national ID. Kasi bla dugay na kasigil lang to bla overnight ha. Ginaligar ka paslawan sa DepEd sa pagkayo sa mga classrooms. Ginapausisa na karon sa kay Vice President Sara Duterte. Iban pa nga mga balita bantayan diri sa gyapon sa itong pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasiho. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalagad. Ining Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation Agosto 9, 2022. Subang hapon liwat na makita magadurong sa inyo sa pila ka mga bago mga dalagko nga mga balita alatipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent handa lang magdurong sa inyo sa ilang mga balita. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, tub-tub kita alas 6 ang na subong nga gabi. Ako naman si Action John Diaz sa liwat welcome na welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Action John Diaz, balita na patas. Action Radio Philippines Standard Time las 5:12 na. May mga mensahe ka mga luig ninyo padala lang sa ito naman nga text hotline. Ara dira 0963-7570-874. O kung may mga mensahe ka mga luig ninyo palabot mga ka-aksyon sa Westron, komento kagiban pa. Ibutang lang sa ito naman nga live streaming ato ninatagan sang igtalopangod sa dili gidamang madugay. For the meantime mga ka-aksyon, dili kita maguyang pasang panahon. I-check nato ng ato naman Patrol 2. Ato naman nga cross-train patrol ibalo nato ng pinakaling sitwasyon sa balibot sa sulad sang Bacolod din ay halang destinasyon sa aton nga patrol. Sining hapon mga ka-aksyon nagbunok ang ulan. Maulano ng panahon sa palibot sang syudad. Kamusta lang inyo nga mga sitwasyon sinutag sa mga banwa kag syudad? Diliman sa probinsya sang Negros Occidental. Attendance check na sa tatalang mga tagpalamati halin San Carlos City. Padulong sa banwa sang Hinubaan.
Kamusta darang lakat sang panahon? Manayanaya diri sa inyo kay diri samon magulugal umon ang kalangitan. Nagpanalitima kaaksyon sining apon do medyo nagbunubasko gani antisita magsugod. Pero na check abing pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang syudad. Joining nga sining hapon ang ato naman nga patulto aton nga crossing patrol with Action Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, maayong hapon. Action dyan, maayong hapon. Good afternoon, do ka medyo mellow sang aton tirada, ha? Gaya na inayin ako kay may subong. Ari ko sa Cebu. Ara ka sa Sibukaw? Cebu ka. Abot mo daw. Mas Cebu ka pa, ha? Sana all. Abi ko, nagumudupot kita sa barko, kabalugin ko, Sibukaw. Oo, kami Cebu. ba yung operation dress? Ganina, na kayo wala pa nung ginapanawagan ang kagawad. Wala pa sa kagawad. Usually, lang kagawad ba namin, mana. Basta nagamamati si Kapitan Ricky Mijares, Black, nagamonitor si Cap Ricky. Kap, Oo. do may ara ka naman to kuno sa Sibukaw. Kaprike, dali na din. What? Kaprike. Mamangkot si Kap, may ano daw sa Sibukaw, Action Zil. Oh, may bus operation. Station 3. Yes. Abi ko, Oo. baklan mo regalo si James. Sana all. Gabi, abi ko bakal ka isda, kayo damo, dadaan isda. Mamunet ko, anay. Ara naman na sa pinakapunta na naman. Oo, sa puntag sa may sulod na libro sa may plaza nila, may basketball court, ayun, action dyan. Oh. Oo, di subong isa diri ang ilang dakpa na isa ka lalaki ini action dyan. No? Oh. Ganing wala Na, pa- may induction Zil sa punta, oh. Pwede ka mo dadwa ka pa liwa-liwa ni James. Grabe. Sana all. Kung kuya naman ganit, sa isang nobyaya, ang bot sa aton. Ako yung gamuno malang ko di. Oh, no! Naglaog, na meron sigong tontoron, hindi ka man pwede. Sana May plano all. ka ba yan? Ang ido, balaga, wala ga unong sakon. Wala sa gaunong, pero todo namin, da ako magpaliwaliwa. Agalan kayo, hindi ka mo na magtungtong ni James Kadawa sa pinakapunta. Kay nalib lang mo rusdak, blaw. Dahil niya. Imagine, mara ka na sa tapos ka gitara, Mr. James. Wow! Sana all. Gina-imagine mo, ah. Anyway, ang konsyente sa mga hapon, ara ka mo da si may Sibukaw. Kaya mamangkot sila din ako ng Sibukaw. Kami isa pa ka Sibukaw. Banago ni, no? Banago, get action dyan. Okay. Kamusta ang sitwasyon? Subong action dyan, no, ginaulat kay ang mga opisyal kag para makasugod na kay ti wala pagidiri kagawad o nakakitan nga nag-abot no sang barangay Banago action dyan. Di kagina, dito man tas sa may purok si guys. Na isa man tayo minor, tiya galing inadakpan, 17 years old. Action Zil, inang operation dala sa Banago, yan naka Station 3 or other unit? Police Station 3 action dyan. Okay. Ara si Ma'am Vargas. Wala action dyan. Ang Okay. team leader lang siguro action dyan. Wala dito si Ma'am Armelin. At Oo. may important matter si Ma'am Vargas. Subong hapon. Okay. Oo. Pero, So, action, dala sa imo area, bali, ano na nalakpan, Ma'am Black Bilog na? isa, lalaki action dyan. Okay. So, susubong man Lalaki to din man, niyon. sir. Lalaki din man, oo. Basta bala, lang boy, lang ang haircut. Lalaki na dakpan. Bali, lalaki. subong, wala ka pa dami nakitaan nga na plastar sa lamesa nga mga sachet sang sabu? Wala pa action dyan, kaya wala pa barangay official. Okay. So, sila na lang ginaulat-ulat. Yes, correct. Kagiti, kaginabala sa may downtown area action dyan. Pero Ano lang, anyway, Action Sale. So kung dra sa area nyo, kaya doon na curious, kung layo, gidhalin sa may basketball court sa Sibukaw, so doon mo pinakapunta, mawalk ka pa. ma-walk pa. Malakat-lakat ka to, layo-layo pa. Medyo layo-layo. Mga 3 minutes, siguro ang lakat. Okay. Layo sa nga balay ba, no? Sa likod na dado, ano na, baybay na or punong? Punong siya. Punong action dyan. Sa una, siguro punong, subong hindi na siguro. Nga nung nagwala subong baybay na? Ang damo na basura. Okay. Te subong gali ara dragapon, gaulat-ulat ka mo, lalaki naman ni nadakpan. For today, pila ka baybas na respondihan nyo, Action Sale? Kaya ko, pag-inom ng CDEO, batak dyan, kaya alas 3 na ito natapos. Sang kagahon? Oo, sang kagahon. Bali 3 na nga ako na witnessan sa mga adlaw. Baybas ang kaagahon sang CDEU. And then, CDEO, Yaka Police Station 2, Paga Police Station 3, subong action tinga dyan. si Kupay nila sa baybas, no? Sige, Action Sale, balik na karon ang detalye, base ara na available. Itimbre na ko dire kay Hanuton, tanang detalye sinadra.
Yes, kag ti action dyan no, so far sa pagalibot at sang patrol sa may syudad at sang Bacolod na matawkay man ang sitwasyon diri kag ti maulanan ng galing no halong-halong gid sa aton nga mga kauturan kag indi gid magsulay-sulay sa ulan. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Salamat gid kay Action Zil Minardo sa Patrol 2 ato naman nga Crosswind Patrol. So subong nga mga tarion nagaulat-ulat dira agod nga makit-an ila kung ano na naman ang mga na-recover diri nga mga illegal nga droga drama ka aksyon sa bypass operation naging kasas ang station number 3. Dahil na naman sa may sitio Sibocao, Barangay Banago, Surad sang Bacolod. Action Radio Philippines Standard Time na 5:19 na. This time mga ka-aksyon, i-check abi naton ang Department of Trade and Industry. Kabalo ka mo, lapit na lang by August 22, 2 weeks from now. Actually, hindi na 2 weeks from now no? Mga almost 13 days na lang. Mabukas na ang klase sa mga pampubliko nga mga bulutuan. And even sa mga private school, nagasugod na subong. August 15, may mga private school na nga damo nga ma-start naman sang klase. Isa diri ka concern, amo na yung school supply. Kaya medyo, hindi kayo man tantom sa naming ekonomiya pa diri sa pungsod Pilipinas, ting ibandary worry. Nila bala, subong, or anong basihan, ilabi na kung magpamalaklon sila sang school supply. Ano ang basis diri? May bago ayan nga SRP nga i-suggest or ginpagwa ang DTI mga ka-aksyon para naman nga may basihan ang aton nga publiko. Ilabi na ining nagapamalaklon. Joining us this afternoon sa aton nga pagpangalagad is Sir Romel Amihan. Ini sa mga ka-aksyon ang Negros Occidental Consumer Protection Unit sa Department of Trade and Industry. Sir Romel, good afternoon. Sa Action John Diaz sa Action Radio. Action John, may mga punti mo matag palamati. Yes sir, good afternoon. Thank you gid sa mga tiyempo. Sir, question lang natin, as far as we know, ang DTI has yet to release ang bagong SRP. So ano na sir ang basis, ang implementation sa presyo sa mga balaklon kaya isang notebook, lapis, ballpen, and other basic supplies, sir? Oo. So bali nga aton subong ginabasihan nga gabay no sa pamimili ng school supplies or SRP sa mga school supplies 2019 pa action dyan no to be exact May 25, 2019 nga bulletin sa school supplies kay ang bag-o nga SRP gina-istudyuhan pa sa aton head office sa Manila kag inog-release naman ina very soon. Okay. So at this time ato nga basihan na mo na ang 2019 pa nga SRP. Okay. So sir, sa mga school supplies so far, like for example, kapamangkot sila, pilang presyo sang notebook dapat nga makita naton sa mga merkado? Ang presyo sa mga notebooks or sa mga school supplies nagadepende na sa sa quantity action diyan. Like sa notebook sa to may kita 80 leaves, 100 leaves, but normally subong 80, 80 leaves. So ang 80 leaves for example, naga-range na between 1430 up to like 37.75. Kaya wala depende man sa sa klase sang papel nga ginagamit, no. So mas below barato ang Econoband nga material nga papel, ang medyo mahal-mahal na inang mga branded bala daw medyo mahining na bala action diyan. Oo, na muna. Okay, so dura lang na sa sir. So sir, ang gagwa na gani sa online social media ang presyo sa notebook kalabot na 30, 40, it is not true, or if it's true, bawal na siya. Ang 30, 40, actually pasok man na sa action dyan, no? Kaya iti amo to siling ko gina, nagadepende sa ano mo, sa material nga ginagamit, no? So magabal ka 30, ti pasok man kay siling ko kagina, ang presyo is between 14.30 so balik sa kanubon diri sa akong ginatamdan nga bulletin until 37.75.
Yeah. Okay. Sir, ang ano naman, that is for notebook nga 80 leaves. Sa mga pad papers naman, mga grade 1, grade 2 nga mga intermediate pad, for example. Oo. Ang pad papers naman, hindi na ako mag-mention siguro sa mga brand, no? Okay lang man sir. Okay lang man kung may brand sir. No problem sir. Pero mga pila ayan sir. Oo. Ang pinakabarato diri, 8 pesos, 8 pesos, 80 leaves na siya, no? Tapos ang nga ginagamit, newsprint. Mm. Ang medyo mahal-mahal, amo ni ang 49.75, 80 leaves mo na siya. So ang ginagamit, ang nga material, book paper. So medyo madamol-damol siya, medyo mahining-hining ni, ikumpara mo sa newsprint nga klase sa pad paper. Okay. Sa mga lapis naman niya sir. Oo. Sa mga lapis naman, City 50 hasta sa pinakamahal nga 16.50. Mm. Ang may-ari gani ang action dyan nga 24, 28, 37, 39, 75. Oo. Siya, kay inite gali per pack kay makita nimo sa mga retail stores naton, ang baligyan ay either tig-isa or per piece or 3 pieces per pack or 4 pieces per pack. Okay. Pamilyar mga tagpalamati nato, especially ang mga estudyante pala naton. Nga mga lapis o ball pen na gina-pack in 3 or in 4, no? But kung talawar kon diri, kung magbinilog ka, ang pinakabarato, 7.50 sa lapis, tapos ang medyo mahal-mahal diri, 13.25. Okay. 3.15 ko. So sir, ang ano matabo sinidre, for example, may ara abi kati kalabanan gid man nga mga supply subong nga nabilin, probably from 2019 pa nila nga mga supply kay wala man nag face-to-face classes. Sir, dapat mag-adhere ana ang nagabaligya subong sa old nga SRP, do mo sila matabo? Yes, action dyan. Amo kita dapat ang matabo. No? Kaya wala pa kita sa bago ng SRP. Subuto malon ang basihan, no, sa mga nagabaligya, mga retailers naton. Amo na naton nga SRP that was issued 2019. So meaning, kung magambal abing isa ka manubaligya nga pasaka ko kay nag-agyan ko ng pandemya, dako gyud nga epekto sa kon. They are not yet allowed. No, amo na sir. Technically, hindi sila allowed. No, hindi sila allowed. Pero action dyan, ang mga school supplies ni, hindi siya makonsider nga basic necessities mo. Oo. No, hindi siya basic. Pwede din sila pataas ang ilang presyo based sa SRP. Hindi lang maglapaw, guro sa mga 10%. No? Hindi lang sa mga presyo, wala na action dyan subong. Kung ikumpara natin, ang cost of production, cost of, let's say, mga logistics, no? Lain na ikumpara mo sa 2019 pa. So, okay. Di ba may mga presyo sa mga gasolina nagtinaas naman. So, nato nila ang mga factors nga amo sina, medyo may movement gid man ang presyo. So meaning sir, samtang nagalapit ining pagbukas ang klase, are we expecting any changes sa presyo, sir? Ang matapos sila, ara kita sa mo, sa ginatawag ba nga law of demand and supply. Kung amo kanya nag-demand o nagkakinahanglan sa mga items, common sense would tell us nga ang presyo sila medyo nagataas-taas man, no? Pero kita sa DTI, nag-monitor kita sini sa mga presyo, sa mga balaklon, especially subong ang mga school supplies, nakinanglan na aton subong mga retailers, mag-adhere gid aton nga mga SRPs, no? Oo. Sige. So anong advice naton sa mga ginikanan nga ano man kinanglan lang nila amaton na, or do should they wait for the new SRP before the opening of class? Anong dapat ilobrahon, sir? Mas maayo gid sa mga ginikanan naton mag-amat-amat na kamo pamakal, no, sang
mga school supplies para sa mga kabataan naton. Kaya ito nakita subong pitsa 9 na ang general opening sang klase according sa DepEd sa 22, no? That's 2 weeks from now, no? So balan mo kung dali-dali ka wala magpamakal action dyan, so hindi ka na makapili kung diin ang kung ano ang bakloni mo nga relatively barato, no? Kung nagadali ka, samantala kung may ano ka pa ya, kung may enough time ka magbaligya, at least makakulokan ba ka pa kung sabihin pwede makabakal sang mga bulo barato nga ano nga school supplies. Okay, pero teacher, what if may nakitaan abing publiko nga do medyo nagapamintahan nagid nga mga manugbaligya, anong ila pwede mahimo, sir? Can they complain dito sa DTI? Anong pamaagi? May ara kita mga CWDs or consumer welfare desks bala sa mga establishmento komersyal. So, pwede sila din maka-raise ng ila mga concerns like kung may mga reklamo sila, tapos kung hindi sila kontento sang pag-address halimbawa sa mga officers nila sa sa mga establishmento komersyal, pwede sila makapalapit sa DTI. Okay. Sige. Sir Romel, in the future, base may mga update kita dara kay ang amon information kini probably by November pa yung bagong SRP magwa. So siguro ang old gining SRP masunod sa pag-antis magbukas ang klase, sir, no? Oo. Action dyan, pwede lang ko maka-plug, no? Yes. Related sa school supplies, sa presyohan, sa school supplies. Nag-meeting ang DTI, Provincial Office, sang Sabado, no? Sa mga retailers naton sa kabugusan sa Negros Occidental, meaning that includes Bacolod. Okay. May ara kami gina-propose nga Diskwento Caravan. No, Diskwento Caravan, in-store ni siya nga Diskwento Caravan. Ang tuyo sa aton nga in-store Diskwento Caravan, ang mga participants ng mga retailers makahatag sila sa sa mga discount sa aton mga bumalakal. So hindi magnubo sa 5% Okay. ang discount nga ihatag sa mga manog bakal, no. So on process subong ang amon nga pag-istoryahanay, but initially may nag-confirm na nga mga establishmento commercial nga mag-join sa aton Diskwento Caravan. And siliko intended din sa sa mga kabataan sa estudyante naton sa mga ginikanan nga at least wala mabuhin-buhinan ng man ang galastuhon nila this time sa sang opening sang klase. Oo. Sige. Pero mga when is possible ma-implement, sir? 2022 siya manag-start ang klase. Yes. I-expect naman within this week, ang ibang mga retailers ma-start na. Okay. Hindi siya galing nga synchronize. Hindi siya synchronize. Kaya iba na mo, ang mga business establishments, may harap pa na sila, ibang business establishments, may harap pa na sila ginapahiwa clearance from their corporate office sa mga office nila. So, it takes time, like mga 2 or 3 days. Pero yun ang mga diri lang niya wala naka-base sa Bacolod, mga locally based, no, nga mga retailers, immediately they can implement, no. So within this week hopefully maka-start na sila. Okay. Sige. Sir Romel, thank you so much sa mga time diri sa Action Radio. Good afternoon. Sige, thank you. Good action dyan. Thank you, good. Bye-bye. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Radio! Sa aton dira nga mga manugbaligya, mga retailer or wholesaler, tandaan, ang old pa nga SRP ang dapat nga sundon, ha. Hindi na magpinagusto ka magbintaha sa pagpasaka sa presyo sang mga school supply. Kaya kabalo naman kita halos tanan dray, hindi kay pagidya makasarang bala magpamalaklon sang madamo nga mga supplies. Kaya we have no choice. Classes will open on August 22. Ano man akong gamiton sa kabataan dala karon ko wala sila notebook, papel, lapis dira. Bisan basic lang ana, importante may arap. Ina ko maikasarang gali sa iban nga mga manugbaligya hindi magpinagusto pasaka sa presyo. Sige, magabalik Action Reports afternoon edition pagkatapos gilamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwedeng ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani. Ang regular nga pag-supplement ng Life Extension Vitamin D3. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:47 na. This time, check nato ng report ni Aksyon Daily Salazar, gikan sa Bacolod City Government Center, angot sa mga kaaksyon sa preparasyon sa Commission on the Election Bacolod. May angot sa Pigzenga para naman sa sangguniang kabataan kag barangay election. Kaya asa na sining ko na kaina,
Madayon man o kung hindi ano man ang desisyon sa Kongreso, sige-siging preparasyon sa COMELEC mga kaakson. Let's check ang detalye sang balita upo daton sa Aksyon Dela Salazar, gikan naman sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Dale, may hapon. Action dyan na ginapreparar na karon sa COMELEC diri sa mga syudad sa Bacolod ang project of precinct nga posible pag-ausaron para sa SK kag barangay elections sumabot ni December 2022. Ini suno kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Tinyo kanya apisara nga mayara sa mga move nga ipahisol ang election dyan. Pero diri kay Attorney kanya padayon sa karon ng ilang sining preparation para sa nagailapita nga barangay election. Ginpakayon sini nga padayon man ang ilas nga updating sang listahan sa mga botante diri sa Bacolod City nga ginabanta yara na sa 333,000 ang registered voters diri sa mga syudad. Ang updating reaction dyan ang ini sa mga nagtaliwan na nga mga individual kag lakip man ang pagkakas sa listahan sa mga nagsaylo sa ila sining registration sa ibang banwa o kon syudad diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Ginpahayag din ni kanya nga wala sila sang may gina-deactivate sa karon nga mga registered voters banguti hindi sila matagas ang tsansa nga mag-reactivate matapos nga nagtakop na ang voters registration. Haring tingog ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinyo kanya. Ma-prepare naman kita sa aton nga project of precincts, ang clustering sa aton nga presinto in preparation naman sa aton barangay and SK elections. Balang ang updating ng database, di kita ma-delete sa mga wala nakavote. Wala kita deactivation kay hindi kita maka-deactivate because nga ma-disenfranchise naton ang aton nga mga botante nga mga deactivate naton because they will not be given a chance para mag-reactivate kay wala na kita yung registration no before pa sa amo na to ang last nga registration. But kung hindi sila makaboto gihapon sa barangay and SK election, definitely after that ma-deactivate, madula gid sila ya. Ang deletion lang naton is with respect to those or in relation to Election Officer Attorney Katrina Trinyo kanya. Canton Plus Gold mga ka-aksyon ako ginang magulig. Daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Radio City Hall Report. Aksyon Radio. Salamat gid sa report ni Aksyon Dela Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. This time maka-aksyon i-check na naman ang balik report sa ato naman nga Patrol 2. Ato ni mag-crosswind patrol o pod kay Aksyon Zil Minardo. Kamusta bala anong detalye sang ginresponderean nila nga bypass operation sa ring hapon dra mismo sa area sang sitio Sibukaw sakop sa barangay Banago. Surad sang Bacolod kalakip man maka-aksyon ang ginpatigan niya bypass operation sang police station number 2. Kung sa diin isa ka minor de edad ang nadakpan maka-aksyon sang mga kapulisan. Ang detalye sa sining nga balita, i-check naton sa ato naman ka Patrol Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Labi na nga medyo sulod-long gining lugar dito sa area sang sitio Sibukaw, sakop sang barangay Banago maka-aksyon. Siguro ongoing ang inventory no sang aton nga mga kapulisan. Check naton si Aksyon Zil Minardo. Aksyon Zil, mayang hapon. Action dyan, nadakpan ng isa ka minor de edad nga nagabaligya sang illegal nga droga sa drug bypass operation sang Bacolod City Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ginkilala ang nadakpan kay Christian Ababa, 17 anyos, ginakabi nga street level individual kag residente sang Purok Lubi, Barangay 3, Bacolod City. Nakumpiskar sa suspect ang 5 kabilog sa shays nga ginapatihan shabu may kabugaton nga 3 gramos sa ginagabalor sang 20,400 pesos. Sa karon yara temporaryo nga nahunong ang suspect sa pasilidad sang Police Station 2. Balita ikan sa Patrol. Aksyon Zil, kamusta dra subong sa inyong area? Wala pagid sila. Wala pagid sila. Galing ito ka, ano naman o gagalom na naman ang kalangitan? Gapangilat na yan gani. Di nga, ano man, ang mga kagawad, pero may manatawga naman gulong barangay. Sir going naman sila ko, no? Di pila naman ka ang last mo report yun na 5:20. 5:52 na, 30 minutes. Yes. Ti subong. Wala tulad. Gabi, no? Si Kapi, i-check na. I don't know kung na-contact nila si Kap. Basi wala nila na-contact nila si Kap.
na-contact ni Action dyan kag ang mga kagawad man. Oo, going naman. Oo, going na kuno kagina pa man nga going. Gani kayo 5:52 na maulanan ka karon pating pulis. Almost 1 hour na siguro sila ni sir. Oo, amo na kayo sa ang problema, balaki. Anyway, Kasi pa metek sila radyo. Oo, kasi kapati sila kagawad, kapitan, Kap Mijares, kung sino anyway, may duty na sa sining adlaw. Kung sino on duty, gawlat ka ring station number 3 may operation dila sa sinyo nga barangay, do mga 1 hour na kuno, do mga mabuo ng ulano kay porte na pagpangilat, ara pa sila gyapon sa area. Oo, correct Action dyan. So, ginapanawagan gid ang mga kagawad na kung sino. Kaya hindi na matapos mong sa iban bala naton nga mga tagpalamati, kapamang kung dugay ginapa ng bypass, hindi matapos ang bypass operation kung wala presensya sang barangay official. Wala presensya sa media. Amo na ka-importanteng media. Hindi na matapos ang bypass kung wala na media. Sa totoo lang ang storya. Correct Action dyan, no? Kaya tanan ta may buluhaton man. Dati Oo. parang naman sila. Oo, at least amo na bala pa naman kabalo bilang ang publiko. Amo na nga kung bisan kagawa ng bypass, ang media gabugtaw. Kaya kinanglan nakadtuan hindi na magkuha balita. Pero may responsibilidad ng media kaya hindi naman pasaka ang kaso kung wala na media. Amoged. Oo, sige. Tapos napuntan sa mga barangay official. Sige na kung lato-laton, tanang base ara naman pakadto naman ko, no? Yes. So, si Action dyan, no? Amo na ang latest nga update adre. So, kung lato-laton talangged, kagat ang tiyempo daw sige pagyapon ulan. Action dyan, live kita diri sa may Purok Sibukaw, Barangay Banago. Ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mga kababainan, kalalakinan, kagatunga-tunga sa pagpauli sinitag sa kamapulian. Hindi gid pagkalipatan, dapat tinluan ang kalawasan magparibin maghinamo sa kung mas maayo kung magpaligo mga kaaksyon. Pero dapat gamiton nga habon 100% natural kag puro-puro herbal. Amaning Xanton Plus Herbal Soap mga kaaksyon nga makabulig, agod madula ang milasma. Ako ng panit-panit. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya. Hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag Sige, maring hapon sa tutanang nga tagpalamati, pasensya gid, medyo na delayed ang aton nga greetings kay nagadamo kita sa mga balita. Maring hapon dira kay Ma'am Cecil Beckbeck, good afternoon kay Elisa Caguanito Belieza, maring hapon dira sa inyo kay Christina Maglantay sang Orchids Binubuhan. Action dyan ang ako national ID mag 1 year na wala na. Kita mo ma, basi ka tulog to sa barangay hall, ma'am, kwaon mo tayo mo national ID. Kaya may isa kami di kaupod. Ginkantuan nila sa barangay hall at tutong national ID sa barangay hall. Basi wala sa barangay hall, i-check nyo to, no? Ma'am Homa Lumina, good afternoon man. Watching in Sipalay, Tomakin Brose. O Tomakin Brose, kamusta ka mo dira? Nagaulan ay, no? Cecil Beckbeck, may lang nga papamati kay Ricky Laganya Concepcion, Nuenay Mencher Gonzaga sang Yellow Bill. Christine Soris Amador, good PM Action John, ari lang kami dia. Gamonitor sila kano sa Shenda Carmen sa computeran ni Bibot Amador. Oy, may lang nga pagpamati sa computeran ni Bibot Amador. Sir Eddie Laus, kag inamang hapon, gapamatik ang madara ni Nana Isabel. Good afternoon dala sa inyo sa may Victorias. Dennis Richard Tiboruma, good afternoon man, kamusta? Doy Arthur, good afternoon. Action John, good afternoon dala sa inyo. Ana Sinoro, may hapon, good afternoon. Hinablos ako no, happy birthday kay Aming. Happy birthday dala sinablos mo ma'am. Ana Sinoro, pasensya ko mo medyo ano ko nga voice, ako nga gali throat subong. Sir Melini Uligo, good afternoon. Kamusta sir? Maling hapon. Tamyaw lang si Ma'am Vanessa, Doc Matt, si Ma'am Jinky, Sir Noel Amar, o si Sir Alex Montesa. Maling hapon Sir Alex. Diding Halomiento, good afternoon. Ma'am Barky Tribe, maling hapon. Kay Kempo Yulo, kay Norbing Galesha, kay Ma'am Gina Galicia, nga always gin nagapamati. Thank you so much, Ma'am Barky Tribe, maling hapon dala sa inyo, Rochelle, Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, kamusta man?
Kay Ma'am Sara Reyes, may hapon nag-monitor sila Carlota o po dyan si ang banaya. Kasi si Ronnie Reyes, ang mga utod ako nila sa Lagrangha, sa mga family pilar. Good afternoon. Ay gaulan na sila Carlota, Ma'am Ana. Uy, grabe. Dari gabundak naman oh. Oh, ba't ang ko na gabundak ng ulan. Sige, thank you so much for sharing and for monitoring. Standby mga ka-aksyon. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang Action Radio. Evergreen Herbal Capsule mga kakson, ang pinakauna kag pinakabag-o, pinaka-epektibo mga herbal food supplement capsule. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor. Sa panahon mga kaakson, kaya kita na ikuto ba? Karon sa gabi, of the night kita liwan.
Kag inyo nabatihan ang kabugusan nga pagpangalagad sa atong panatuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation Agosto 9 tuig 2022. Salamat gid sa ato naman nga Patrol 2 ato nga Crossing Patrol at Action Zil Minardo. Back to back kay Action Papang Nixon Tahom. Ato nga News Center Action and Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A Master Control sa ato naman nga technical side po naton sa Action Elmar Madera kag Action Christian James Benares. Sa kinaandal ako naman ang inyo alagad sa kanginan. Ako naman si Aksyon John Diaz, kinagasiling ang katapos ng media, magaserbisyo sa inyo. Sa tion sa kalipay kasubuokon kabudlayan man, hindi ni hampang-hampang, ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!